Ang unang malasahon na gikan sa libro sa Manugani, Kapitulo 3, na nag-umpisa sa versikulo 1, tugtog ika-13 nga nagasilip. Ang tagsa kabutang nga nagkakatabo sa sining kalibutan, nagkakatabo sa tion nga luyag sa Diyos. Gintalanan niya ang tion sa pagkatao ug ang tion sa pagkapatay, ang tion sa pagtanong ug ang tion sa pag-abot. Ang tion sa pagpatay ug ang tion sa pagtulog, ang tion sa pagbuba ug ang tion sa pagpatindog. Gintalanan niya ang tion nga pagpangasubo ug ang tion sa pagpanganipay, ang tion sa pagdawlam ug ang tion sa pagsinao, ang tion sa paghiwalasay kag tion nga wala sing paghiwalasay, ang tion sa pagkahalukanay kag ang tion nga wala sing paghalukanay. Gintalanan niya ang tion sa pagpangita kag ang tion sa pagdula, ang tion sa pagtago kag ang tion sa pagpila, ang tion sa paggisig kag ang tion sa pagtahi, ang tion sa paghipos kag ang tion sa paghambal. Gintalanan niya ang tion sa paghigugma kag ang tion sa pagkaakit, ang tion sa pag-inaway kag ang tion sa paghidait. Ano pala ang makuha sa tao sa tanan niya pagpangabudlay? Nahibalaan po ang kapalaran na ginhatag sa aton sa Diyos. May nagkakaigo siya nga tion nga gintalana para sa tag sa kaputang. Pinatagan niya kita sing handong sa paghibalo sa palaabuton, pero hindi naton mahangpan sing bugo sa iya ginimo or ginahimo. Gani natalagpang danahon nga ang mahimo lamang sang tawo amo ang pagpakalipay kag paghimo sang labing maayo nga iya masalangan samtang buhi pa siya. Tanan kita magkaon kag mag-inom kag magkalipay sa aton ipangabudlayan. Ginhatag ini sang Dios sa aton. Amo ini ang pulong sang Ginoo.